Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:06 baing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag sa bugos nga Western Visayas. Malabutan sa aton sini nga pagpangalagan, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini sa Aksyon Brian Morden. Mag-ululupod kita top las 9:15 subong nga aga mga kaaksyon. Anyway, subong nga adlaw yari kita sa Martes, adlaw sang sweldo sang may mga trabaho. Aksyon Hotline! Ay nga aman subong Setyembre 15 na 2020 mga kaaksyon. Daw kasanulan kita nag Setyembre 1. Dawain naton matalupangdan nga 15 diyas nagali ang nakaligad. Dugay-dugay maidog naman kita sa bulan sang Nobyembre. Aksyon Hotline! Amo ini ang ginatawag naton resulta sang aton sini pagpadalom sang huna-huna bangod sining COVID-19 nga wala gihapon mahatagan sang nagakaigo nga solusyon until this moment of time. Ang aton huna daw gakalipat kita nga ang inadlaw nagaidog sang madasig mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Sige lang, at least ang aton sining sitwasyon subong ara sa ikaayo, nagatuto kita sa ikayo naton nga lawas. Hindi naton pagkalipatan. No, ang tanan nga mga protocol sa aton sining Department Health mga kaaksyon, dapat sundon gid naton ini. No? Dapat sundon naton ini. Agod mas makasigurado kita nga maabot ang panahon nga makabalik kita sa normal mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Diri sa Bacolod, ginapahanumdom naton sining nga aga na paidalom gihapon sa modified enhanced community quarantine. Ang Negros Occidental na paidalom iya sa modified general community quarantine. Aksyon Hotline! Lain-lain nga classification. That's why nga ti may ara sang paghugot diri sa syudad sa Bacolod. Ikumpara mo dito sa probinsya sang sagwa sa Bacolod kay iping nga banwa kag syudad kon classification kag ang pagpatuman sa mga regulasyon mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Kuana ang aton sini nga mga utod padayon gyapon nga nagareklamo sa sitwasyon naton, pero kon puro lang kita reklamo sa sini matiniyon. Basi maabtan kita ni pila ka tuig mga kaaksyon, dapat sundon ginaton ini. Kung may mga lehitimo nga mga reklamo, ipadangat ta sa natungdan nga ahensya sang gobyerno. Aksyon Hotline! Anyways, mga kaaksyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:09 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ano ba lang ginpreparar naton nga mga balita sa sini iyang aga. Aksyon Hotline! Kagabi si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa Balita National nag-approve sang recommendation sang Task Force PhilHealth. If madumduman ninyo dira nga nagtukod sang Task Force PhilHealth agod imbestigahan atong bilyones nga pondo sang gobyerno ginaligar nagkaladula dira sa PhilHealth mga kaaksyon. Aksyon Hotline! So kagabi nagrekomenda ang Task Force PhilHealth nga pasakaan gid sang kaso, no? Pasakaan sang kaso ang mga persona nga ginatudlo
sa likod sining nasambit yang kinawatay. Action Hotline. Sa idalom iya sang Anti-Graft Corrupt Practices Act kag revised penal code mga kaaksyon, mahimo nga kasuhan sang kriminal kag administratibo ang ini nga mga persona. Action Hotline. Ini may ara na sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa raisin o balang ini nga mga tawo. Ang mga tawo nga initi ang presidente sang PhilHealth nga amo si Ricardo Morales. Action Hotline. Si Jovita Araguna, amo ni siya ang Senior Vice President. Si Calixto Gabuya, amo naman ni mga kaaksyon ang OIC sa nga pila ka departamento. Renato Limsiaco, Israel Francis Pargas, Arnel De Jesus, Bobby kag Crisostomo. Mga kaaksyon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka mga opisyalis sang Philippine Health Insurance ang pagapasakaan sang kaso. Action Hotline. Lantawon gid abi naton ini kung anong resulta sini may pasingadtuan gid bala ini. O kabay pa nga mahataga na sang katarungan ang PhilHealth mga kaaksyon sa diin nga ang pundo dira gikan sa aton nga mga nagahatag sang aton sining kuani donate kuwag sini aton sining bayad dira sa PhilHealth para magamit sang pumuloyo sang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Pero gingarnat siya lang nila kung matuod ini kag ini sila mapamatbatan sang guilty beyond reasonable doubt mga kaaksyon ti mga wala huya klase mga tao eh. Action Hotline. Hambalan man nga maghalong-halong man si DOH Secretary nga amo si Francisco Duque III. Kay base mga tubang man siya sang grave consequences of action or inaction mga kaaksyon. Ti syempre, ano bala ang poder ni Duque dira sa PhilHealth? Siya ang ginatawag nga Board of Director man mga kaaksyon. Action Hotline. Ngaway pa ni siya madalahig hambal sang iban, ti PhilHealth lang to anay. Action Hotline. Basi damo na manibla ang mabutangan tunga-tunga ang liog, damo sa mabutangan sang dextrose, damo sang isugod sa hospital, kung hindi sila ang pasakaan na gid sang kaso, inang bantayan naton. Action Hotline. Kabalo ka ang mga opisyalis sang gobyerno, once gani nga may ara sang kaso, oy, nagabi malasakit iya. Action Hotline. Nagapinalumba ka pa check up sa ospital. Pagkatapos, hambalon ang doktor, Doc, bisan way ko na balatian, liyog lang ko hambal nga may balatian ko para ka-standby ko di sa ospital while ginalitis ang akon sining nga kaso. Action Hotline. Inaya realidad kay katabo na di sa aton. Di na naton pwede ihambal pagani kay konsuliton ta, sulit ta karon pero may ideya na kamo sila konsideraisin o nga mga former kag mga active iya nga mga opisyalo siyang gobyerno before ang ginpangkasuhan nga may mga tunga-tunga ang liog, may bandage ang mga kalawasan kay kunuhay yara sa ospital nagmalasakit. Action Hotline. Pero sang nagapangtok ba? Nagapangtuklaw sila sa kwarta sa gobyerno, duway gid malasakit. Action Hotline. Sige, sa iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, si Senate Minority Leader Franklin Drilon nagpalayag ba por tigig kuno nga overpriced sang gobyerno sa pamakal iya sa mga galamiton sining COVID-19 mga kaaksyon. Action Hotline. Ginatudlo iya diri ang Department Management Procurement Services mga kaaksyon nga ang overpriced sa mga medical supplies nga ginbakal sang pungsod Pilipinas hindi gid magonta. Action Hotline. Ginihimplo niya dire ang pagbakal mga kaaksyon sang 2,000 tanan ka mga test kits. Ti ini boxes ang inestoryata din di kay individual. Sa diin ining 2,000 value iya sang 688 million pesos. 2,000 lang ka bilog ha. Action Hotline. Kay ang bilog nagdangat sa 344,000 pesos mga kaaksyon. Grabe yan no. Kung nagpangita man sila sang basis nila, Shario, may-ari man ang tani isang tag 240,000 ang bilog nga adidto gitaya sa 340,000 pesos. Action Hotline. Nga kung didto kita sa 240,000
Suma total ara lang sa 480 milyones pesos ang nasambit iya nga kagastuhanan sa mga test kits nga ini. Ikumpara mo dito sa 688 million pesos. Hotline. Tunga, sobra tunga sa bilyon. Tiambal ni Franklin Drilon diri, siya daw gapang lalapaw, magluwas ni damo pagid. So ginapalantaw ya karon or ginadamulay niya ang Department Management Procurement Services sang pungsod Pilipinas bangod sining nasambit nga kagastuhanan. Hotline. Kwerte yan o. Kung ini nga mga aligasyon, di na magatag conclusion kay aligasyon ini, kung tuod gid man ini sa palabuton nga panahon kag matukiban ini, grabe nga tamasa nila sang kwarta sang tawo, no? Hotline. Grabe kahuluya klase mga tawo nino nga sa gobyerno, no? Ginbuto naton to sila to kwanta ni to secure the money, to give more services, good services para sa aton tanan-tanan. Pero may mga sideline sila yang nga pagpang garnatsyar sang kwarta sang gobyerno. Very sad sa part naton sang panggobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Hotline. Kasubo gidya paminsaron, no? Nga may amo sini nga mga opisyalis sang gobyerno mga kaksyon. Hotline. Sige, no? Amo ning mga dulo-dalag ko kabalita sa nasyonal. Kag sa Metro Manila, maulo-ulanon ang tsimpo dito bangod sining LPA and diri sa aton gani ga ka-experience man kita sa sining nga mga tinion mga kaksyon sa syudad sa Bacolod kag probinsya man sang Negros Occidental. Hotline. Las 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lokal din nga mga balita, mga kaksyon, wala untat, no? Ang rinabuab karon sining pila ka mga posting sa social media. Actually, ining nag-post gani sa social media, ginahangkat naton ini mo, no? Sa pagbutang sang ila sini mga litrato dira sang bugas nga lagom nga pwede na dapuan sang langaw kag lagong. Hotline. Tino ba lang lagong haw? Di nga dapo ang lagong, kundi sa mahigko nga mga butang, no? Ang ginaligar sa mga nagaposting dira nga kunuhay ang noodles expired na, no? Di hindi manami, no? Galing sa 48,000 ka food packs mga kaksyon. Maybe siguro kung na-stocks ini siya or na-stock ini sa isa ka bodega diri sa syudad sa Bacolod. Basi bala na ulanan ini na ambihan sa kadugayon. So ginpanagtag ini bangod sa aton sa nga sitwasyon nga napaidalom kita sa modified enhanced community quarantine. Amo ni nga may ara sa mga bugas iya nga mga lagom. Hotline. Kon si Mr. Jigo malakad pa sang undok, gamiton kong iya sini nga line kay yagin man linya. Ambalya kislan lang kuno tudo, ginsugo sila nga kislin nyo lang da ang bugasa. Kay kon magtinlo na mo na ng pagkaon nyo, di makaya ang pagkaon, pero hindi makaya ang paglinabugay sang imo tiyan. Hotline. Ting hambal na isang iban, what if biko nagahambal nga kislan na siya bing pakanon, ta sinako na nung sistema, abe? Hotline. May nagahambal nga hindi expire, pero doon hindi gin mabutigan action hands. Kay isa sa kilala ko, kag ini nga tao respetado man, wag gidjagin ka o na noodles, expired gidjagali. So hindi kita dapat magdepensa maybe grocery. Instead of depensa, ipakuha ta na lang ni mga noodles ni kang islan tabago tapos ang istorya. Hotline. Sagi pagitaya ka depensa nga sigurado gimagaling nga expired. Kay ining panugid di sa ako, no? Piho-piho gid ya. Nakabaton kay na lockdown man nimo. Ay nakabaton expired to yang noodles kasubo, no? Hotline. Ti o galing sambal naton basi pila man lang ni sila kabilog sa 48,000 nga ginpanagtagan diri sa syudad sa Bacolod, no? O galing inabalang sa mga hambalanon bla sa mga baligyaan, ang isa ka bangkat nga kamatis bisan ano pa na kanami dira sang iya sining nawong kagitsura, kung impunan mo sang isa ka bilog dunot, sigurado inatanan magkaladunot. Hotline. Tiyan mo niyo, sa 48,000 basi may ara malang guruda, butan tabi 20, 30, 50,
nga nagkala expire ining nasambit iyang nga noodles kag lagom nga bugas. Ti sa lalama ho. Ang tanan-tanan do nagkalaigo na lang. Action Hotline. Ti dapat hindi na ta sagi depensa di. Ang aton dihimuon kung sa sin o man kamo nga nakabaton sining panos nga bugas kag expired nga noodles, ipang-uli nyo na kag paislan sang bag-o kung gusto nyo gid. Hindi na ta sagi kamo pakitiway naman ta mahimo ara na nay. Action Hotline. Di ang City Bacolod guro pangitaon tama ni sila i-contact trace ta ni sila di na naday pang-islan ta na lang mo na guro nga dasig guro. Ha? Da mo man na para matapos sa ning sagi naton ka syada da social media kag klaw ay blang ari kita nagapakig-away sa COVID-19 pagkatapos nagailanaway man kita sa hatagay sining bugas nga ini. Action Hotline. Ay sus ko. Anyway, sa iban nga balita sa lokal tutukan ta karon ang biyahe mga kaksyon. Kabalo ka ining biyahe nga ini perti ini mo. Ang mga salakyan diri nga ginpangkuha 42 kabilog. May ara sang ginatawag naton nga misinform. Kung sumayon tagid pero gusto tala ni klarohon pagiliwat. Nga naghambal kita di sang misinform mga kaksyon. Una abing report nga nagwa nga 42 gid lang ka mga salakyan ang ginpalibot mga kaksyon sa syudad sa Bacolod para mag-cater iya sa mga frontliners, mga medical personalities kung sa resin o padra nga pwede kasakay kay para maka-duty ini sila. Action Hotline. And ang 42 mga kaksyon kasalakyan, kada adlaw isa kasalakyan 3,000 pesos ang ginabayad dira. Action Hotline. Pero balikan ko na karon kay ginsagi ko kasumabla sa sulod sang 17 dias mga kaksyon. Sobra man ni 2 milyones pesos mo ang kagastuhanan sang syudad. So, ang ining 42, hindi kay 42 gid lang kabilog. So, no, kay Councilor Dindo Ramos, nga mo ya ang committee chair sining transportation diri sa syudad sa Bacolod, kag siya ang nag-meeting sa mga lideres, mga presidente, maybe inisang transport organizations. Pero nagkamog ding 3 ka mga dalagko, gid nga mga lideres kabay Lakbalo. Action Hotline. Check naton ini. Gusto tani klarohon as of today. Kay para mahatagan man sang hustisya ang kinamog sa mga driver no? Kag mahatagan man sang tsansa nga maka-explikar man diri ngaton si Reconcile. In fact, na interview na sa Action Radio, may explanation na pero i-replay ko na karon liwat i-replay ko na liwat karon para man sa benepisyo ni Councilor Dindo Ramos kag Councilor Cindy Rojas. Action Hotline. Kaya daw silang ginatudlo di subo nga nag-meeting sila gin man tuod mo. Peklaro tanay karon kay kagabi na balbal ta naman pero may ara sa mga why naka-monitor kagabi that this morning ipahibalo naton sila para at least makompleto naton ini. Action Hotline. Balikan ko na karon no? Ang pinaka-latest mga kaksyon, diri kita sa COVID-19 anay kay total ang bugas kag biyahe daw amat-amat na sulbad. Diri kita sa COVID-19 kabalo ka as of last night may ara na sang 7,739 nga positive sang COVID-19 diri sa Western Visayas. Action Hotline. Ang bag-o kahapon 184 sa diin 156 gidriyo ang locally o kon local transmission, community transmission. Kadelikado no? Ining 156 baliya. 17 dire gina-verify pa na pulo dire ang locally stranded individual kag isa iya ka returning OFW. Action Hotline. Kaladlawan kay ining OFW ka nagligad to mo nang ginakulbaan ta. Pero subong sila ya ang hero gid man gihapon no. Kay ti isa na lang bilog ganiho kagapon isak bilog. Dire kita nabalbal sa local nga transmission. Pero ginhambal nila kay abe kay ginbuy anang LSI kag OFW. Action Hotline. Ina mga allegation sa mga utod naton pero kay ari na ni bululigan naton tanan-tanan. Kahapon nga adlaw naka-record ang Bacolod sang 60 ka panibag o iya nga positibo sining COVID-19. Action Hotline.
kag 36 naman sa Negros Occidental, no? 36 nagaamat-amat jutay. Ang recovery sang Western Visayas yara sa 4,271. So i-minus na to na sa 7,739 ay nagaamat-amat gid man jutay. Ngati subong dapat malipay kita kay ining si COVID-19 paagi sa aton sini nga pagbinuligay plus mga kaaksyon sang aton sini nga pagpangamuyo ang mga health protocols sa gina-imponer sang aton sini nga gobyerno. Mabatyagan giman aton nga si COVID-19 nagaamat-amat man ka jutay mga kaaksyon. Action Hotline. Sige, now sa mo na ang sitwasyon now. Sa nagligad nga simana, kundi ko magsalado Friday night, na-interview naton una si Councilor Renisito Novero diri sa syudad sa Bacolod matapos nga na-alarma kita, no? Na-alarma kita kung madumduman nagpatigayon sang one time, big time nga mass testing ang Bacolod kag Negros Occidental. Sa Bacolod do damo to 4,300 plus mga kaaksyon ang nagpaidalom sa mass testing nga ini. Nagligad nga Agosto 28 kag 29. Action Hotline. After that mga kaaksyon na ginawa ang results. And ang results ang 4,300 plus 531 ang nagpositibo mga kaaksyon. Action Hotline. So, pinangpangita ining 531. Sa 531, Diyos mio, ginhambal to ni Councilor Novero diri sa aton nga may ara sang masobra 20, kundi ka magsala 28. Masobra 20 ka mga nagpositibo nga nowhere to be found pagkatapos nga ining pangitaon ang ila addresses or address kag ang ilang numero hindi na makontak mga kaaksyon. Action Hotline. So pamangkot diri, ano bala ang update sini? Pagkatapos ang siguro mga 5 na kaadlaw ang nakaligad, nagkalakit-an na ni bala ang mga nagkalamising, ang mga nagpositibo sining COVID-19 mga kaaksyon. Action Hotline. Sanday sin-o ini, diin na ni sila. O, kung sanday sin-o man kamo, anong sahagi nyo panago da? Action Hotline. O, kaya nga ining 28 subong, do wala pagidyapon makit-ana kung diin ni sila. Pero i-check ta naton basi may mga updates bala sini. Agod nga masigurado naton, imagine mo na karon, ining 28 makaatubang na sila karon sang napulo lang kada isa sa ila. Pila ba lang tugahon nila nga pag-transfer iya? Sini nasambit nga si COVID-19 mga kaaksyon? Action Hotline. Oh, ang napulo to kada sa ila isa, kada isa man to manglaton man to. Oh, tiano na lang ang sitwasyon karon man. Mabuta ni karon diring syudad sa Bacolod, utro man ning nagpalasitive ning nung sagid niyo panago. Action Hotline. Imbes gani nga buligan kamo dalon kamo sa isolation facility, ay sagi kamo yung pinanago ay kamokbalo nga una nga mahabutang diri sa risgo amo ang inyo sini nga mga pamilya dira sa nasambit iya nga lugar nyo man. Action Hotline. Magluwas sa inyo sini pamilya mga kaaksyon nga mabutang sa disgrasya dira. Manglaton pagig kamo sa mga tupad balay nyo. Anong sagi nyo kapanago man kung nakabati kamo subong kag kamo ang ginatumod ko de. Abi pagululuwa kamo kay inayawan na blaka paminsar nga aton sini mga opisyalis sang syudad labi na gid sa idalom sang ITF kung paano kamo pangitaon kay hindi amo mga address kag number pinangbutang nyo. Action Hotline. I-check taman karon kung diri sa aton sa Bacolod ang Department of Health o kung Department of Public Works and Highways o kung DPWH nagpatindog sa nagliligad pa nga simana sang isolation facility nga nahimutang dira sa Barangay Alihes daw 32 ini Karomso. Action Hotline. Kung ano na ang update diri, no? Patapos na ihan kay ang target date nila sang completion diri daw Nobyembre 30, no? Sining mga kaaksyon. Action Hotline. Pero Nobyembre 30 o September 30. Check tani karon dagurgay kay dawara na sa linya naton si Councilor Renisito Novero. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Councilor Attorney Renisito Novero, sir, good morning.
Good morning, Edson Brian. Inabilog nga workforce kasi aton pananggaan ko sa tamati uplet din kayo all. Aha. Salamat gid sa time Action Doors. May nagatawag na sa dapit sa aton. Pasensya gid Councilor. Kay may nagasulod sa basi sakit sa dulonggan ba. Aha. Okay, goods na. Okay, sige. Councilor, pasensya gid kay do may sulod nga duga haze bala sa amon nga dulonggan. Okay, sige. Councilor, mga musta kami atong gin-mention before ni Modri sa aton nga may ara sang missing nga masobra 20 tanan ka mga nagpositive sining mass testing. Councilor, kumusta na ning status mo? Well, from the information I gathered from the cluster head, mga 33 na nakabilog originally, no? Nga sa ilang confidential information form, ang nasulat nilang address kag ilang contact numbers hindi accurate. Or in fact, may even be false information. Mhm. So that sa gina-trace na sila, sa ginatingwaan nga malabot, hindi na sila malabot. Kaya ang lugar nga ginbutang nila sa ilang CIF, which is the confidential information form, wala man to sila kay-star. Uy. Ang ilang contact number, kontakon, hindi man sila makontak. Mhm. Lain man ang sabat. Pero out of 33 do mga lima kini sa ilan na trace, sa mga more or less 28 pang nabilin. Aha. I am giving this information if only to sound an alarm. Kung ikaw kamukita sa barangay, kay barangay based ang aton nga mass testing, Mhm. nakakilala kita kung sino man i-report natin dayan sa barangay. Punong barangay, Aha. i-report sa City Health Office para ma-extract sila. At madala sa isolation facilities. Kag kung nagkapamati man sila sa buong, hindi man sila makakulpa, hindi magkahadlok, o hindi magkahuya. Kaya confidential man ang ila dapat nga record the situation. Dalon sila sa isolation facility, ito they will be fed. Pakano na to sila, pamahaw, paniaga, pamahaw sa hapon, panihapon. They will live as kings and queens. Hindi sila magluto. Lutuan sila. Pakanoon pa sila. Victory pa na. Tanan-tanan. Mhm. At the same time, maproteksyonan sila. May vitamins pa. May vitamins pa. Ang ila panimalay, mapailayo pa sa Yes. Correct na. laton. Ang ila komunidad, mapailayo man sa laton. But kaya man i-consider niyo, di ba kung pamati ka mo subong. Kung positive ka mo, kagsagi ka mo tiner sa inyo balay, at mo wala lang, essentially, ang mga pinalangga mo mismo, amo ang imulat na, ikaw man mismo ang mahalit sa ila. Mhm. Di mayo lang kung asymptomatic man sila pareho mo, o kung mabaskog ang imo immune system, pwede mo madaog ang COVID-19. Pero kung mga weak ang ila sa immune system, it can be fatal. Kag kung magwa man ni sila sa ilabalay without knowing na latnan mo na, manglaton man ni sila sa iban. Mhm. I-imagine ang dako nga damage na matuga bangod lang sa imo pagtulo panago, sense of irresponsibility, no? Kinahanglan maging responsable kita, kamalo ka action, Brian. Mhm. Inaliwat-liwat ko gini. Bisan ano kaalam sa tahom sa atong programa, Yes. bisan ano kaalam, kaisog, kakapisan sa aton manog pangabudlay diri sa ibabaw. Kung wala kooperasyon diri sa dalom sa mga tao, all this program will fail. All our efforts and expenses will only go to waste. Mhm. Amo na nga kinanglan, kooperasyon sa tanan, because amo ni gitiguluhan gani sa national government, we heal as one. We heal as one. We work together as one. We cooperate with one another as one family, one big family in this country, in this city. Mhm. Okay. So, sa sulod sang pila ka adlaw, Councilor, nga why gid sila nagkalakitan, anuman hindi pa ni pwede lawagon ang ila sining ngalan kiti do hindi naman ni maayo ang confidentiality nila ginhimo nyo na. Pero sa amo sila nga sitwasyon nga daw hindi sila yung makitaan, guro panahon na ni guro para i-mention guro ngala nila, Councilor, hindi man ta ma-violate sini para lang gid nga basi tupad balay na da makambal nga si Juan Manigaliho tingaway kapaya imo nagkadtutuman.
Well, as a lawyer, I will still caution ang paghimo sila, no? Hindi pa ko sigurado if we can do that Aha. with impunity. Kaya we have data privacy law, and that is a special law. Aha, aha, aha. That is a prohibited act, and we might be traversing another controversy and complication legal. Mm-hmm. So, hindi lang tayo na siguro maglapot na. Ambot kung maaara ito justification sa ulihi. Aha. Pero anyway, kabay pa nga kung maglapot man 14 days and beyond, nga wala lang sa may matabo sa ila, pag wala man sa may matabo sa ila mga panibalay. Aha. Because World Health Organization policy, sa gila protocol, ang tao nga makalapot 14 days and beyond, basta continuously symptomatic sila, even if they were positive, considered naman ang recovered. I see. Okay. So, Kabay pa. kabay pa nga Aha. sa ila mismo kaintangan, even wala sila mapakita, naghalong man sila, at kabay pa nga nag-recluse sila. They went into reclusion and isolation. Aha. Kabay pa ha, kabay pa. Kabalogig ko, counselor, nga ini sila subong may ideya, gini sila mo, galing ila, patututunto, gila ning ila mo. Kung sa day o man ni sila, counselor. Pero kung magpatututunto sila, Action Brian, their first victim is themselves. That's why. Oo, that's why. Oh. Second victim nila, ang ilang man mismo kadugo, ang ilang mga palangga sa kabuhi. So, man ang aton palapot na mensahe. Of course, collateral damage, ang iban nga mga malatnan, ay may God forbid. That's why nga, kuhan ka mo na, social physical distancing ka mo sa mga neighbors nyo na, kabay ka mo kabalo, basi isa na sa ila na bala sa 28 ni nga missing in action sumongo. Ay naano man nga sitwasyon naton man. Anyway, that is our announcement. I am sounding this off, not to instill panic or alarm sa tao. May iba nga nagambal yung palagyuhan gali ka mo. Wala man taging palagyuhan. Kundi, nga we thought everything was normal. I mean, everything was done in good faith. They did 2-day massive testing. Nagdiyan pa kamayan ni Mayor Bing sa Dakpanos sa Bacolod. Dasig to, everything was done fast. Kag, of course, natural sa kadamo-damo ang mga tao nga na-involved. Kag 61 barangays ang na-involved, including other sectors. So hindi mo na you could not be very meticulous in every piece of document. So everything was done in good faith, and therefore everybody working believe nga everybody would cooperate and be truthful sa ilang paghatag sa ilang data. That's why. Kag hindi man ni crime, actually hindi man ni crime nga balonta nga nagpinalagyo ni sila. Loyal, ako na ni honesty man lang tani mo, honesto man lang tani nga pagkatapos ni mas testing ni kung positive ka, dagon-dagon kan lang bi pa kadto to sa kwan sa facility abi or sinong official dira do mo lang ni tani mo kay tiway man na diya. Ako man ni Action Brian, ako man ni sakripisyo siyang gobyerno lokal from the mayor himself, Mayor Bing bilang amay, to our vice mayor, sa ating city council, sa ating mga doctors, sa ating nurses, sa mga medical technology, sa mga frontliners, sa mga nag-swab. Tako ni nga yun. Kuhaan nga risgo sa tanan. But nga ang may mga tao gidya nga daw, hindi gidya kayo ba lumagkopera. In fact, may mga tao gidya nga kadasig maglait, magpakalain. Pag-imimo sibilan. Dugin bata na sila guro. Hindi ko hindi sang attitude, sang kultura. Yes. Kinanglan binuligay ni mo, hindi mali away ni naton, gira naton so hindi kita pwede mag-away sa isang isa. It will be self-defeating. Yes. Anyway, sige. Wala tulaton tani basi pag aton malang pangamuyo di mo tong mention mo kay ina nga hindi na sila magkalaano kag wala may nagkalalapnan sa pamilya nila kay goods gina. Yes. Sa Lois ang Ginoong kabay pa nga man matabo.
Aha. Ari Councilor, ulahiron ko na lang ng isa. Kumusta ining isolation facility sa Barangay Alihis, Councilor? Kung pila na ka, anyways, kung may ara, kada bisang porsyento, kung pili na, kung sa ang target date, gid sining matapos, kag magamit na siya. Well, isa ni sa mga produkto sa pangabudlay kagayo man ni Mayor Ping, no, sa national government. Kag nagligad nga semana, Wednesday, sang gabi, lapit na itong gabi, napirmahan na ito sa tunga sang DPWH through Undersecretary Emil Sadain. Aha, nautod balikan ta si Councilor Abi. Action Hotline. Kay actually napadulungan nato ning area diri pero ara pa sa tunga-tunga ang trabaho nila pero sige do pila pa lang ka days ng trabaho nila dira sa Barangay Alihis mga kaksyon. Pahuman-human na si Councilor. Hello? Ah. Hello? No. Yeah, I was saying, sa nagligad nga Wednesday, itong malapit na sa itong mga gabi sa El Fisher, nagpirmahan na sa tunga sang DPWH through Undersecretary Emil Sadain, kag ni Mayor Bing Leonardia, in behalf of the city, kag nangin witnesses kami dito, at ito mga ibang mga opisales ang Takbano sa Bacolod. Kag itong memorandum of agreement nga ginpirmahan lang ni Mayor Bing na bunag to sa mga 109 rooms nga isolation facilities na dapat tumanon not later than September 30. Okay. Ini nga bulan. Aha. Tatlo ka venue. 32 rooms dito sa Alihis, Aha. Barangay Alihis, 32 rooms sa Vista Alegre, kag mga 45 rooms baladira sa Corazon Locsin. A total of 109 rooms tanan na dulot sa ato nalin sa national government. Salamat sa Ilak Alwan, salamat man kay Mayor Bing sa dedikasyon, determinasyon nga madugangan ang aton mga pasilidad para sa aton mga pumuluyo sa Bacolod. Although 109 rooms man lang ni, but dako na nga bulig sa aton tanan-tanan. So, pada lapit-lapit na malang matapos, Councilor, no? September 30, kadungan sa pagdula sang imisikyo tani sa aton. Aha. Yeah, but in addition to that action, Brian, let me just report nga by instruction also of Mayor Bing, we are preparing additional 12 schools in addition sa 11 ka schools. No? So by the time matapos man ng bulan siguro early October, we might be able to have about 23 schools all in all, providing us bed capacity of 2,480. By the way, ang ginambal ko kay nang isolation facility bed capacity to hindi 2 rooms kali 109 rooms bed capacity. 109 nga rooms man nga ginambal ko man. 109 bed capacity ang iya sang DPWH. Ang iya diri sa Department of Education nga mga eskwelahan nga paopera naton suno sa instruction man ni Mayor Bing, makahatag ni sa aton about 2,480 to 2,500 nga bed capacity as isolation facility. So by this token, kabay pa nga hindi natato siguro kakinanglan pa sa Silaya. Kaya ang sa Silaya ito nga gin-request ng Mayor Bing kay Mayor Mark, and salamat kay Mayor Mark sa Yakalwan. Pero atong to reserve when worst comes to worst. And may God forbid that we reach the worst. Kabay nga ang aton diri mga isolation facilities so that Bacolod will just be enough or even more than enough to accommodate our patients. Sige, kabay pa. Labi na gid nga magbalik na gid ang normal liwat nga kwan bala nga pagpalauli naman sa mga OFWs, mga LSIs naton. Amo ning balantayan naman liwat kung magdamo-damo sila liwat attorney, ano? Yeah, mabisita nga ni kami guro to karon may tempo lang sa Andumanan because ang Andumanan Elementary School o Guy School duman tapos na to siguro. Timayo gid ginapreparahan. Kay daw bawal na ang home quarantine mo. may request ng co-action Brian no para sa imo station. Yes. Kay kung may mga nagapuyo bala kita sa sining nga mga kwarto sa mga eskwelahan. Kag kung may diferensya ka mo makitaan, ipahibalo nyo lang gilayon sa nurse o kung sa attendant
hindi na kinanglan pa maglait sa social Social media. media. Kaya abi na nila karon ng isa ka kwarto lang nga makitaan mo may diferensya. Halos tanang na kwarto daw diferensyado na. Oh, yes. Aha. So pari yung isa ka pagkaon kada 20,000 sa ginahatag mo, may isa lang ka daw may nag-inlain, i-post nila. Oh. Ang idea nga gintano mo sa pupamidyaron sang tao nga ang tanan daw paryo sina. Wala. So mahiluan man ang Yeah, duubos ang gid. atong mga katauhan. Tululobos Be fair with people working hard. Be fair with them. Kaya tanan para man sa aton kaayuhan tanan-tanan. Yes. So be fair in our comments, in our appreciation, Aha. in our commentaries. Amo na bala? This is one big family and we have to work as one family. Yes. With that, Councilor, madamo gid nga salamat sa mga time. Good morning kag mabuhay ka, sir. Good morning. My prayer again is may God continue to protect and preserve us from COVID-19. Yes. Thank you, Councilor. Action Hotline. Councilor Rinicito Novero makaksyon sang Bacolod. Tiya mo na, no? Padayon nga ginapangita ining 28. 33 ang 5 na kitana. Ang 28 wala gid. Ay di sila nagkalalad tuman. Action Hotline. Palihog lang kung ara ka mo ba naga-monitor subong. Positive ka mo. Oh, andi malason blada basi madisgrasya mo da. Action Hotline. Kaya no lang na karon sa ospital man kamo gyapon madalagan kung daw hindi nyo na makaya ang igo ni COVID-19. Ti subong palang guro pakita na kamo to. Amo to ang balik counselor, dalon kamo sa isolation facility, dulutan ka pagkaon to, maulo exercise lang kamo to sa sulod sang how many days abi nga ara kamo sa mandatory abi nga quarantine. Oh, di blati, why gid anong sitwasyon abi? Action Hotline. 14 days man ang gani mo pagkatapos da nga daw okay ka na pwede ka nakapuli sa balay kag i-check kaliwat kon negative ka na gid. Action Hotline. Kaya mo malang na kon tani suliton ta basi makapanglaton ka mo na ba susko Ginoo portik damo gid sa malatnan nyo kay ning COVID-19 perte gini iabi. Action Hotline. Las 8:46 sa aton nga pagpangalaga. Dira lang kamo kay pagbalik naton karon dugay. Balikan nato ng mga driver. Kagabi, ang balikaon si Lord Dindo Ramos nga lain kahapon, lain naman subong ang 42. Rotation, no? So kung sumahon ta sa 17 dias, daw masobra 700 ka mga driver ang makabenepisyo sang tag 3,000 kada isa kada adlaw. Action Hotline. Pagbalik na karon dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. May aga lang sa kay Rene Baguio Gargar. Salamat gid ano. Si Richel Aguaranze naga-monitor man. Bray iya ka bayaw ko ang rice hindi manami kay yellow na. Hindi man na mais. Ay Andrea Amanda Jaime. I-complain sa DTI if it is expired. Andrea, okay na bakal na basa ko na. Si Rock Carino, good morning, Ed. Gaano kada? Si Ed pangita yan. Christine Minies Villalubos, good morning, Action Bri. Monitor man kami Energy Funds Club. Sagad sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Keep safe, mga ka-action. Wow, damo na kamo ha. Derf Buyet Libuon Andrada. Good morning, diri sa balay ang ginhatag sa bayaw ko Pansit Canton expired September 10 expiration date. Oh, tihawa ko na ara gid ya. Oh. Teresa Ramirez Berona. Good morning, Action Brian. Ang noodles good for 6 months ma-expire dayon. Sang March damo bakal ko expired sang April. Thank you gid sa mga information. George Gargasiran, perwisyo sa bituka ang pinanghatag ka DSWD nga food packs pigado na gani himuon pag nila pigado. Morning, Action Bri. Sakit no. Si Andy Mel Labayen, useless gani ang QP kay hindi ka man gyapon kagwa kay wala sakyan. Hay, ambot lang ni nga may biyahe na lang according to number sang QPass. Michael John Season, good morning, Action Brian. Keep to my family, to my sister and brother-in-law Lacson family sa Old Sagay, monitor from Paranaque. Thank you, Gid.
Thank you and God bless. Ronald Pase Ricalde. Monitor lang kami di sa Sera. Gapamati kami subong upod kami ni Richard, kag Nonoy, kag John, kag Dale, di Palubos. Salamat ari kami sa Liganes, Iloilo. Salamat. Daphne Abaring Camon Vilnas. Good morning, Action Brian. Nag-tune in kami diri sa ICU or issue rather. Kawayan. Patamyaw sa amon amay, Dioscoro Vilnas, Mary Ann kag Maria Cheryl. Ryan Chuami Pidicar, Boss Brian Morden. Pabati sa kaparintihan ko dira sa Victoria City, si Balios family. Jonathan Fuentes Araman, good morning, Sumbray. Monitor lang kami sa Country Homes, Alihis. Edwin Pineda, Dennis Marie, Inting Vivuso, good morning, sir. Gamonitor sa Silin Homes. Wow. John Marie Radok, good morning, Sumbray. Stay safe. Sino si John Marie man? Basi sila ninong Radok ni. Silin Chua, good morning, Bacolod. Kag sa family ko sa Sagay. Misto na kamo, family Pilio sa Sagay. Si Barry Montanio Pontilio, naga-monitor man. Richard Castro, good morning, Sumbray. Ang hindi magpakita nga nagpalasitive, lawagan na lang bala ang mga ngalan nila, Action Bray. Mga pasaway basi tupad balay pananamon, mga salawayon, salamat gid. Hindi abi maglawag ang otoridad. Nga hindi maglawag. Jo Marie Pormentira, good morning, Action Brian. Monitor lang Jenny Perez sang Binalbagan. Almira Malazarte, Lee Malazarte Araman. Jocelyn Liboon Dispuho. Jocelyn, okay. Si Piper Pursley naga-monitor man. Ano update sang Rice Cam monitor ko. No? Edward Alihano, tiyang Rice Cam to, kuan inang, tawag siya gani, nangayo patos latabang sa pulis. Avocado ka, hindi ka doktor. Abogado, guro. Vince Adolfo, tagain ninyo bala pagkaon attorney kag iupod bala mga experts sa medical kag infotech sa plano kag empower them, then kamo support lang sa supervise, hindi kay kamo ang kamo lang suggestion lang na. Pwede man. Radyo Shaik, isa ka ba sa mga hindi makapunta sa trabaho dahil sa coronavirus? Negosyo ng iyapas din siya. Si Gian Ustan, pwede mabalaan kung ano nga barangay ang ina nga mga nagpositive, at least may ideya kita. Hindi gad pa na pamangkot nato, do hindi gid sila magmuno, no? Andrea Amanda Jaime Araman, Counselor, how would they know nga sila? Base even their names are not real. Help if luwago na lang ang names cause they couldn't be rich. Tani di ba pamangkot ko muna kagina, hindi pwede, may regulasyon base bala kasuhan pa ano nga sitwasyon. Chris Vilma Treyes, good morning, Action Bry. Monitor kami is Toms 3, Barangay Estefania, thank you again. Radney Lubaton, good morning, naga-monitor subong sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan, thank you again. Ziti Alunan, watching Hong Kong, Action Brian, morning. Radney Lubaton again, patamyaw nanda kay Lola Karing, gapawasak subong sa Action Radio. Wow, good morning. Nora Sandig Badilles, good morning, Action Brian. Watching from Barangay Singkang Airport, i-greet ko lang happy birthday sa co-teacher ko na si Ma'am Elizabeth de la Raya. Wishing you good health, keep safe, and God bless. Happy birthday, Melchor Baroka Robines. Bilagi Masiving Guma. Isak ay nano negosyo. Charlie Alongo, Susan Laurico Burden, Mrs. Alisara is very knowledgeable trading si pasensya. Damo sa nagabutang din negosyo nila, no? San Rachi Orquiales naga monitor man. Okay. Wala kadamo sa nag-post nga kwano. Ime Esmeralda Dolido naga-monitor man. Mary Joy Rivera, Anami Villarias, maulanon nga aga lang da sa imo Action Bray. Yodi. Leslie Gutierrez naga-monitor man. Elizabeth Malaka Gamala, good morning, ma'am. Greet lang to kids ko, Andrea and Manong Andrew. Hello, good morning. Cesar Pakot.
Hindi na tuman. Nadula siya. Heaven. Reinhardt Malinaw, nagamonitor sa Magalion. Chris Mil Viatrias, nabasa ko na East Homes. Sa Cainta Rizal, nagamonitor si Sir Pakot, mga kaksyon. Sige. Standby lang ka muna, mga kaksyon, na hindi lang halinda, tutok lang kamo kay pilala ni ka minutos, mabalik kita dugay-dugay. Ang aton nga next nga discussion about ni sa bugas kag biyahe, no? Bugas kag biyahe. Tutukan ta ganing biyahe man, no? Kaya ang bugas ni daw na panagtag na gid man nalabot na ni sila sa nga concern. Ang mga tao to nga ginamunot ta kay na nga basi pwede kamo iyang maka padulong to sa DSWD sa barangay da kag ipangayuan liwat. Okay, part ka mo gid dapat makaon yung ayuda subong mo trangka ng istorya. Pagbalik karon kag ang biyahe gusto ta tukibon kon may rotation gid man pala ang mga salakyan naton. Kabalog ka dako ini nga pundo 2 million pesos mga kaksyon. Sige, last 8:55 balik ko dugay-dugay. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong
nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuyan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:04 na. Mang tamyaw tanay gamay gid lang ano si Paul Spat III naka-monitor na si Madam Remy Villamarzo, no? Good morning Action Bri, watching always here sa Erorico Mandalagan. Tamyaw ko lang utod ko si sa Isabela. Salamat gid. Ernesta Rodillas Araman, Ziti Alunan, salamat gid. Kelly Jelly, good morning Action Brian. Greet lang ka Enrique Rifuela to Mr. B-Boy Villasor sa CMO Sectoral and all the Salvadorians, especially sa Barangay Pandanon. Keep safe, God bless. Watching always here sa US. Wow, thank you, gid. Si Nanay Ime Esmeralda Dulido Araman. Action Brian, mangkot lang ko ara sa quarantine facility ang isa ka positive tapos may symptoms abi. Siya, ikaw paya ka-provide sang bulong para sa ginabatsyag mo? Wala bulong ni siya actually, no? Ginapa-exercise ka mo na, vitamins ang ginahatag. Kag ginapanilaga ng inyo sinikaw galingon kung si Ber ganing nabatsyag nyo, dalon ka mo sa ospital. Pero kung ulo hilanat malang kag nagapangisay-kisay ka malang dati dira ka lang, no? Pahuway-huway, painit-init ka na, o exercise ka na, amo nagakatabo dira sa facility mga kaksyon. Ang ginapang dalaw sa ospital yate amo na blang do hindi nagidya kaginhawa, hindi nakatakod, hindi na dawla, inagid sitwasyon niya amo nang ginadala sa ospital. Kag gina-monitor ka mo niya time to time sa mga nurses kag kon syempre mga doctors ano. Sige, last no besides, kay na before kita nag-commercial, ambal naton sa inyo. I-check naton ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sining ikaduha nga adlaw sang pagbiyahe nga ginatawag nila ining libre nga sakay. Pero solito naton hindi siya libre sakay kay bayad ini naton nga nagabayad sang tax sa gobyerno. Kay nga ang mabayad sining mga jeepneys nga ini amo ang gobyerno lokal sa Bacolod. So libre sakay ang hambal nila. No, sige, mayo man na titulo na. Nagwa ining isyo matapos nga ti daw kakulang sa information block. Kabalo naman kita sa Pumuloyo Subong, ang binantayan na subong hindi magwanta. Halin sa COVID, pakadto sa tagtaganay sang noodles, bugas. Pakadto sining biyahi ay karon mga vitamins pagidto nga mga allegations. Porte nga binantayan, kabalo ka lockdown. Why may isa man gagwa, tiyan ang mabing obrahon mo kung di pamantay ko kay isas playbot mo da. So isa sa ginabantayan subong, kung anong mga giyos-giyos na diri sa syudad sa Bacolod. Domingo sang hapon, Setyembre 13, no? Nag-meeting gali si Councilor Dindo Ramos sa mga driver, mga kaksyon, mga leaders, no? Amo to pagkabig nila. Agod nga mag-put up or mag-provide sa mga salakyan nga sakyan sa mga frontliners naton, no? Diri sa syudad sa Bacolod padulong sa trabaho. Kundi nagginawa nagwa nga una before 42 lang ka mga salakyan. Pero sanggin check ini kundi gin damulay sa publiko 42 kabilog. Pila kabilog salakyan dis Bacolod sila lang giniya napilian sa sulod sang 17 dias. Amo na yung komento sang publiko. Kag ang kada salakyan action hands, ang bayad sang isa ka salakyan sa isa ka adlaw nga paglibot niya 3,000 pesos. Tiba si sir. Sa 42, kung isumahon mo sa 17 dias, 714 ka mga salakyan or 714 ka 3,000 ang ipanagtag sang syudad. Amo tong pananawan sang publiko siya grabe sa 17 dias.
ang 42 gid lang ka mga salakyan ay maka-avail sina sa tag 3,000 everyday. Namuna bala? So, 714 ginsuma naton diri sa tag 3,000 ang magastos sang syudad sa sulod sang 17 dias magalambot sang 2.4 milyones pesos sa sining mga salakyan nga gin-provide subong. To be exact mga kaksyon, 2,142,000 pesos ang ibayad sang syudad. 3,000 pesos now. Ginsagi ko kasuma-suma kagabi, hambal ko kagi ko konduktor kag driver sa di pasahero nga salakyan before mo. Na? So butang tabi sa pinaka-normal gin nga sitwasyon, wala COVID-19. Wala COVID-19 ha. Ang arkilasang salakyan, ara lang butang tabi sa mga pinaka-barato, guro 700 ha. No? Pinaka-barato na 700. Sa bira-bira nga biyahe sa mga salakyan, butang tabing tughong na si Sakadlaw, abi butang ta 700 man, no? Ako banta-banta malani kay hindi man ta eksperto gid sini, pero do ka simple malang ning amo sini nga bagay mo. Arkila 700, ang tughong 700. Pila abi ang dalon puli ni driver sa ila puloy-an. Butang tabi pinakanubo 400 abi. 400 dako na nakatama mo, no? So kung sumahon mo, ang gintughong niya kag ang renta niya 1,400. Plus mo ang dalaya puli nga 400, 1,800 suma total. Ang income niya sa isa ka adlaw mga kaksyon. 400 lang na dalaya puli. Pero ang ibayad sang syudad subong 3,000 mga kaksyon. Kita mong ko sobra niya. Pero kagabi may ara dire sang palayag si Councilor Dindo Ramos nga ining 3,000 action hands proposal pagid lang. Tigin pa biyahe ta mga tao tapos wala patod ko pilang batunon gid abi nila. Do ano man nga sitwasyon ni man do. Proposal pagid lang. So, amo na. Babati ko pala sa inyo gamay ang interview with Action Dale Salazar. And dali gid lang. Sa 42, ka mga salakyan kahapon nanto sila. Amo ning klarohon ta subong adlaw, kahapon nanto sila, today lain naman nga grupo sang 42, next day lain naman. So 714 ka mga salakyan, ka mga driver ang maka-avail sining tag 3,000 kada adlaw. Sinong kontraktor siniman? Kahapon nagrinabuab ini kay nga ang tatlo kadalagko nga mga grupo sang transportasyon diri sa Bacolod, mga leaders rather, like Jigo Malakad sang Undok, si Madam Elizabeth Catalva sang Fibakda, kag si Sir Jesse Ortiga sang Stone, no? Kung di ka magsala. So wagi kami baloda, nya kung isipon tagid kami nga mga tao, kami ding uyat sang grupo sa mga driver sa Bacolod. Tingnan balto ni Councilor Dindo Ramos, wais la kabalo sang number ni Catalbasto kag ni Undok or ni Jigo no nga sitwasyon. Pero ti ilang na gina-respeto ti na, no? Now, rotation. Hindi na kamo magkabalaka dira kay rotation. Ang iban nga salakyan maka-avail ba ti ka very good. Kay hindi lang isa ka driver maka-avail sang 3,000 pesos pero proposal pala ng 3,000 ha. Basi panubuon pa na driver kahapon. Gusto ko tamang ibalo gani ko nakabato na sila kung wais ang 3,000. Ano daily ang hinatagay sini or kung dason adlaw pa. Kung may nakabaton 3,000 kapon, congratulations kay proposal pa lang na basi bawion. Pero pabati ko sa inyong tingog ni Councilor Dindo Ramos sa pag-explikar sini nga isyo. Ano man ang i-rotate man sila. Hiyaktaw lang sila to ng stock kay nagtayo ko sa milyon nga sila na rin mga divers insulyada sila but waiting them na rin insulyada ito sila na kung paano nila ng sistema ang importante na mag-aanos sila sa opportunity na makabiyahe. So may possibility attorney nga dugangan? Ako pa natin kung pwede ang nasa rotation mo na isa na hindi na hindi kumuso na sila or iyatan na naman silang diskusyon kung sinong driver nila nga pabiyahe. So after nisang 48 subong adlaw, the next day lain naman? 46 wala naman. Hindi na wala na. Okay. I-urgent na hindi na naman sila din pang meeting
Yung iba, hindi mga asosyasyon sa isang barangay, hindi naman matap. Ang ito na naman sa amon, madali na siya mo, nung ulti lang wala. Oo. Pero nung kahit paman, may 17 days paman, 16 days paman. Pila ka na, attorney, ang bayad sila, attorney? Ang ito naman, 3,000. Pero ako naman siya buong nakabudlay paman, no? Kasi hindi mo kung naman decide. Mas hindi naman, i-recommend ko kanyo yung 3,000 ang dala na rin sa income sa driver sa kung gasolina. Okay, 3,000 pesos mga kaksyon. Proposal. Action Hotline. Ang isyo man diri, may rotation, kag kun pila. Amo malana mo, why na gid man iba? Ruta pa. So may palabuton iyang special permit from Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Angot sini. Kay kahapon ang ginakumod to sa mga public transportation sa mga driver naton makaksyon. Nga taga Mansilingan sila ang gabiyahe to kahapon shopping. Action Hotline. Nga abi kuno hindi Mansilingan man nga salakyan ang kwaon da abi para makatilaw man sila. May rotation gani. Maybe siguro ang kulang diri simple lang. Pagpahangop sa mga lideres nga ini kag hearing para sa ila Ti ang rason ni Councilor Dindo Ramos, dasigay mo. Nilablang padasigay, ti alangan karon mahiring-hiring, pati patawag patamiting-meeting. Sila nga gawon ta na lang ni para pagkalunes may mga salakyan kita. O galing kiti konpensaron tagid para avoid sa mga kritisismo kag mga pagdamo na isang publiko kung dasigay giman ti ibutang yapon sa husto nga proseso kundi hilway kita kung tani sa numan nga balbalana isang tawo. Pero check ko bing patrol abi with Action Eden Aboso kon kumusta abi may baylo, may kabaylo ginman ang mga driver subong? May bag-o ginman bala nga mga driver subong o kon sila manigi hapon ang kahapon? Dili nato ni madabalaan subong kon may changes gid bala, may rotation gid bala, ano nga sitwasyon? Lantawon tagid bi abi. Pero sa initial ko nga pagbaton do may ara kay ang nagkamog to kahapon nga taga Barangay Mansilingan nga mga driver daw mabiyahe na to subong tip salamat gid Councilor Dindo Ramos, ano? Patrol reports. Action Eden, good morning. Action na Bray live kita dito subong no sa Bacolod City Public Plaza, particularmente tubang sang San Sebastian Cathedral. Action Bray. Kundi diri ang point of origin sang pila ka mga rota nga nagabiyahe diri man sa siyudad sang Bacolod. Pero nakita to di Action Bray kung kagapon sa mga pictures ni Action Alvin do wala iya sang Mansilingan bala nga jeep nga nagabiyahe. Tapos kahapon pagulo adlaw na ibaluan taman nga didto sa bahin na sang Mansilingan nagpatigayan sila sang rally protesta bangod nga ti gina-question nila Action Bray. Kaya nga ang nagabiyahe sa Mansilingan shopping iya yang jeep nga rota. Ti laing di Action Bray kung sila man kay sila kagapon wala iya nakaupod o nakapsugod bala Action Bray sa una bala nga pagpatigayan sang sining libre sakay. May kaupo di subo Action Bray no nga driver sang Mansilingan nga jeep kag nagakarga siya nagapasakay siya sang mga medical frontliners. Makoto siya. Sir, may aga. Sino galing nga lanta, sir? May aga, mama. Ako galing si Ignacio Villeganas Jr. Live ka, sir, sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morgan. Sir, kamusta? Balik kagapon sang nagpatigayon. Kamu bala na, nagustulo na mabalaan. Pagpatigayon nyo sang protesta kahapon, ano natabo man? Sino ang sa inyo, nag-istorya sa inyo? Pag paano nakakamap sang desisyon mo magbiyahe kamu subong? Gipatawag kami ni Barangay Kapitan Bitico nga pagkatuon sa barangay para kung ano ang among balagi na pag naman to kung anong anong desisyon makato kami to sa iya para istoryahan. Oo. Baliti, ni sir, una mo ni adlaw kapag biyahe niya sa libre sakay niya? Oo, ma'am. Oh, tapos pila ka mo kabilog sir sa Mansilingan? Bali ma'am. Tapos ning day ay ni sir pagkabuas may ara schedule, may buwas ka pa nga schedule? Bali sa subong adlaw ma'am, hapsit lang kami bali para mga iba na mo mga upon nga driver makaabil man sang isa ka adlaw, bali 12 kami ka driver. So tagure ka mo? Oo, tagure. Oh, pera ka mo like Bukota, sir, nga pila ka trip sa tagure mo ni Beng? Depende kung maabutan sa oras ang amon plano ang hapset pag ihatag naman sa mabulo sa amon alauna.
Pagkaraon na. Pero kung ginalas, ano ko pinagtugod? 4:30 sa alas 4 sa gagahon. Di ka, pila mo na ni sir nga standby di sa Tubang Katedral. Katatlo na ma'am. Bali, manubli ka tatlo ka na nga trip. Pero subong Action Bride, wala pa siya sang mga pasayro nga sakay, no? Kayang iya ni jeep. Kaya actually sundanay ni sila, duha di ka jeep. Ang isa essential worker, si Manong niya pasakay sang mga medical frontliners. Action Eden. Mangkota siya bikon sa Mansilingan, subong aga lain, aga hapon. Meaning dogin tunga ginila abi para lang gin maka-avail sila tanan-tanan Action Eden or hindi gin man tanan ang pila ka mga driver dira amo na. Kami nga membro sir, mga 300 kami sobra sir. Aha. Ari lang ang pamangkot Sir Jackson Brian gali. Subong aga biyahe ka. Oo. Sa hapon niyo sir ya may hasta la ano oras kay mo sir imo biyahe? Sa alauna sir. Okay, hasta launa. Pagka launa lain naman tong taga Mansilingan, Ibulos. Oo, sir. Pero pilang batunon mo kuno sang pila ka oras nga biyahe mo, sir? Halin ka may gay na first trip ko gay na alas 4:30 mo. Aha. Ang halin ko sa Mansilingan 4:30. Bali 18 hours. 8 hours. Tumaon na mo ng 18 hours, oo. Tungaon yung 18 hours. Dapat rita-rikta ka mo. 9 hours kami. Rita-rikta ka mo tani sa gabi mo, no? Last 10 daw mo sina. Oo. So gintunga nyo. So, sobra ka damo sa amon, sir. Tunga lang namon para makaabil man na iban lang mga driver, sir. Kaya parehas man kami may ngailangan adlaw-adlaw. Sino ni idea, sir? Ang amo sini nga gintunga-tunga nyong isa ka adlaw? So, possibly, imo ni tanan subong adlaw. Sino nag-idea sini nga tungaon ka mo? Ang mga opisyalis sa amon, sir, sa amon asosasyon. Very good, no? Palakpakan naton. Maayo gini nga idea, inisyatibo. At least na makatilaw, hindi kay huga kumon mong isa ka pilang ginahatag sa inyo kuno 3 mil kuno ni abi buhinan pa na sang arkila, tughong. Tunga-tungaon nyo na. Buhinan pa, sir, kasi ang arkila namon, sir, sang bilog adlaw 700. 700. Tapos buhinan sa Krodo. Aha. Buhinan naman sa Krodo, tapos ang sobra na sang kami nga sa akon nga kaswap, tungaon na mo ang sobra. Maayo nga ideya. At least nakatilaw halos tanan. Sinong presidente? Sino nag-ideya sini? Ipalabot ni sa syudado para makahalo. Sino sir, si Rudy Cathedral. Si Agsam. Si Agsam. Rudy Cathedral. Butang tabi, ang nagasto mo, ang nagasto nyo nga duwa abi, ang nabilin dabi nga, butang ta 1,000 nabilin or ang 1,000 tungaon nyo na nga duwa. Oo, sir. Pila kong mabilin sa 3,000. At least naka 500 ka subong. Oo. Mayo nga ideya, no? Amo nang maayo iya, ginaideyahan para tanan makakaon sang maayad-ayad man bala, no? So, boss, why ka na or may sige ka pa? Boss, lain ng mga driver, sir. Lain naman. Okay, sige. Bali, rotation kami mo. Rotation. Boss, lain ng mga driver. Apong masapol man kami, tanan mo naman ang bulos-bulos kami. So, sa isa ka adlaw, 12, gidya ka mo ka driver, gali, 12 ka mo. Maka-avail. Oo, sir. Very good. So 7 days or 16 days nga nabilin, 12 times 16 nga ton diri nga sumahon diri do amo sinang sitwasyon sir, ano? So damo man kamo gali, no? Makatilaw sini. Ay, okay, sige. At least makasubra lapit kamo gatos nga makatilaw sini. Oo. Yes. Amo na, sir. Sige. Salamat gid sir, ha. Good morning. Good luck. Good morning, sir. Yes, sir. Action Eden. Sir, salamat. Yes. Very good idea, Action Eden. Puwerte nga idea. Amo niya, din si Agsaman, listener, tani subongga, palakpak, di sa mo. Yes, good Action Drive. Sir, amo ito ba lang mga sentimiento man sa mga driver. Dapat tanan balado patas, kumbaga, makabiyahe man sila. Pag man Action Drive, kumbaga may ara man sila bala sang palangitan-an. Yes. Pila lang ni sa adlaw. Kaya mo kambali Action Drive, kung maubos ni sila, 300 plus sila mo. Kung maubos ni sila, kung maaptan, paliwat ng libre sakay ni Action Drive. Yes, makatilaw tanan. Naman ibalik sila. Amo niyang idea. Thank you so much, Action Eden. Yes, Action Drive live dire sa Bacolod City Public Plaza in naman Action. Ida na boso una sa balita una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Sir, thank you, Gabe. Very nice nga idea, no? Sang presidente sining Mansilingan nga driver association, no? Diri sa Bacolod. Para makatilaw ang halos tanan, tinunga niyo. Lain ka sa aga, lay masapon, tungaon nyo ning 3 mil. Kung pilang mabilin sining 3 mil, tungaon nyo.
Amo na kasimple lang ang matik-matik, i-adapt na ni guro mas temprano pa, samtang may panahon pa. Katahom iya nga abilidad, no? Anyway, isang oras ko do ka kulabos na gid, no? Do ka kulabos na gid, pasensya gid sa mga listeners naton. May nagamamangkot dili party sa Rice Cam, no? Karon sa udto or sa hapon talakayon tanaliwat kid ako man nga issue diri sa Bacolod. Imagine mo na may ara sa may invest iya sang 13 million pesos. Sining Rice Cam nga ini. Pakaronan ko na karona regarding Cinema Action. Why na kita sa higo pang oras sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga Anchorman Action Art tay hupon ni Action Brian more nga pasalamat. Maayong aga. God bless. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!